Pati si United States President Donald Trump nga mas dapat nga bansagan nga greatest of all time sa National Basketball Association si Michael Jordan kag hindi si LeBron James. Kasunod ini isang report nga pagsaylo ni LeBron sa Philadelphia 76ers para sa 2026-2027 season halin sa Los Angeles Lakers. Sunod kay Trump, posible nga isa ka racist si LeBron kag posible nga wala man sa naluyagan sini bilang isa ka presidente. Dugang paniya mag-abyan kag nagahampang sila sa golf ni Jordan nga isa man ka rason kung nga ay ini ginakabig niya nga best player. Ibaluan nga madugay ng topiko sa social media platforms kung sinong matutuod kag dapat nga kilalahon bilang best player sang NBA. Well, Michael Jordan's a guy that's a friend of mine. Play golf with him. He's a really good guy. And I think LeBron is, maybe he's a racist, but maybe he doesn't like Trump. I don't know. But I only like people that like me. So I would say Michael Jordan all the way. United States President Donald Trump.